Sa tungasang tagpalahuay bangod adlaw sang Domingo, napuhag ang mga residente matapos nagkalasunog ang masobra na pulo ka mga panimalay sa distrito sang Haro. Naglabot sa 12 tanan ka mga balay ang nagkalasunog sa relocation site sa Barangay Muntatala, Haro, Iloilo City pasado las 2 ang hapon Pebrero 16, tuig 2025. Yara sa 3 ka mga balay ang partially damaged, samtang siyam naman ang totally damaged. Yara sa 28 ka mga pamilya ang apektado nga ginabugusan, sang kapin 90 ka mga individual. Mayara sang nakaangkon sang minor nga pila sa tiil kag naglain ang pamatyag tungod sa kakulba kag madamol nga aso. Nagalumaw-lumaw naman ang mata sang isa sa mga biktima nga si Leonito Tayona, 59 anyos nga ginsaysay kung paano naupos ang ila pinangabudlayan apang nagapasalamat nga luwas sa katalagman ang iya pamilya. Si Leonito Tayona. Kaya mo ito ang nanagaw ng mga grip. Ang luwa ka ganito yung bayo. Wala kami nakuha ng bayo. Magamit makita ang nalang importante. Wala isang kasyon. Sa karon, temporaryo nga magatinir sa barangay gymnasium ang mga apektado. Kagin pa siguro naman sa mga opisyales ng barangay nga pagabuligan ang mga apektado sa kutob sang ila masarangan. Si Lovejoy Josenilia ang barangay administrator. Subong ang una naman na naging pa-inventoryo naman na nai. Ang tanan-tanan di karon niya ay patigangan din sila tanan para nang kulang nila di provide nila naman. Ginatudlo sa balay ni Lagrimas Palomo, nagumpisa ang sunog sa riin, ginapatihan kuryente ang ginhalinan. Sandig sa BFP Iloilo City, yara sa 890,000 pesos ang nabilin niya kahalitan sang nasambit nga sunog. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sang Bureau of Fire Protection o kon BFP. Sa piyak sa masubo nga insidente, nagapasalamat sa gihapon ang mga residente bangod wala sang nabalhag nga casualty. Report nagikan sa syudad sang Iloilo, ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.